Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Mayong hapon na naman sa itong mga palangga ng mga tagpalamati. Ay din naman ninyo kubus nga lagad si Tito Wilma. Updanay na naman kita tubtub-tak na alas 3 sa Miyerkules nga edisyon sa This Is My Life. Kamusta na ang aton sitwasyon dira sa inyo tag sa ikapuloyan lang. Nan, kung nakapanyagan na, ba siguro manamit man ang inyong saluhan dira. Simple lang pero di makon malipayon nga nagakaon. Enjoy ang tanan, di ba? Okay, relax lang kamo dira something nagapahunay-hunay, something nagapulo-pahuway, kay ti hulat-hulat naman tubtub magkahaponanon, kung ano naman ang ipreparar para sa luwan sang pamilya iya sa iTunes sinipalan niya po noon. Pero syempre, Tita Wilma, tapos karon iya sa This Is My Life, ang pamahaw na. Banti pulo pangapi lang dabi na paamo ka na blaw. Pulo pangapi nga may upod man nga something nga syempre ipares mo sa kape titawa di ba? Okay gina siya ang aton man pagpangamusta sa nahambal na naton sa inyo na aton man pagpangamusta dira nga hindi lang anay na hindi lang anay magpasayang-sayang sobra. Gani relax lang na kaghalong-halong lang. Sa iton man mga palangga ng mga tagpalamati sa kutob sa aton malabutan sa pagpangalagad si This Is My Life magluwas diri sa Dekban Waseng Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag sa kaiping naton nga mga kaislahanan kag kaprobinsyahanan ay nagapadayon balang pagbakuna. Nagasigi-sigi balang bakunahay, bakun wala ka pa makapabakuna, hulag na. May mga schedule na sa padayon nga pagbakuna para man sa imo safety, para sa pamilya mo, kag sa mga tao nga imo makaupod, para nga bisan paano may masulusugilanon man ikaw kag hindi mo dira prisong kaugalingon mo sa sulod sang balay, especially nga iton sa mga kauturan nga gusto man magpaliwaliwa sa guwasang ilapuloyan. Pero sa gihapon man ang pagpanumdum ni Tito Wilma nga maghalong gid kita, especially sa sining variant sa karon sang COVID-19 ang Omicron, kay tikon pamatian ta lang ang mga balita iya nga nagakatabo sa mga lugar nga sa diin ara na paidalom sa matag-as nga alert level na hindi ta na iya na amo dabla hindi ta na iya paghimuon dari sa aton ti paano naton bala inahimuon pagiman sa pagpadayon naton sa pagsunod sa mga health protocols. Ang paggamit pagsuksok na iton sang face mask kinahanglan gid. Ang katinlo aton gid himuon sa aton kaugalingon sa aton puloy-an. Kag dugay-dugay panghugas kamot way gina problema basta may tubig lang dira na kinahanglan gid kag kun makagwa ka ikaw na lang distansya kay kinahanglan i-observe gid nato niyang ginatawag nga physical distancing or social distancing mga anak. Okay, salamat man sa amon sinipanyaga nga laswa nga puso Davao. Sampat iyang ginluto ni Tuto Jomari. Laswa nga puso ang amon ginsaluhan, may pinaksiw, pinamalahan, Tita Wilma. Kay kung pinamalahan malagi, di pinaksiw, may sabaw-sabaw gawa, di ba? Pinamalahan nga lupoy, inyo dayan, nung ginsaluhan nyo, pwede. Share kay Tita Wilma sa mga naka-online dira, o let's say man sa ilang mga cellphone, ada man naton text hotline, inyo man mga reaksyon sa karon sa mga ipaambit ni Tita Wilma nga may informasyon sa inyo sa sininga hapon, sa sulat man nga itong pagbabasahon sa inyo mga horoscope, agi man sa inyo text sa zodiac sign. Ada nga itong text hotline, 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Kag sa iton man mga kauturan dira nga po na iton sa social media via Facebook
sa Facebook page sa Action Radio, no? Action Radio Bacolod 684. Magluwas nga updanay kita ara mandira ang mga updated reports ng amon sa news centers, ng amon mga reporters, angot iya sa nagakatabo from sign on to sign off sa iton palibot. Sa iton palibot sa bugos nga Pilipinas, sa bugos nga kalibutan. Gani sa nahambalan ni Tita Wilma na relax lang. Kay lingawon mo naton kamo sa siniiya nga hapon. Di gamay gid lang Tita Wilma nga mga informasyon ang aton paambit sa iton man mga palangga sa karon nga po ni nakakuha sa atensyon ni Tita Wilma sa siniiya nga tion na mayo lang sa uli bala may ara bala nga ay gali sa amo lang ni gali ang mga lugar. Inang ginasiling nga kunwa hindi ka mabakunahan, hindi ka kasakay, hindi ka kasulod, di ba? No vaccination, no ride, no entry sa mga pampubliko nga mga salakyan. May sugpon gali abi ko anay nationwide na sa mga lugar nga matag-as ang alert level, especially dito sa National Capital Region, no, sa NCR. Hindi lang na iya siling nga hambal kundi mando gid halin sa DOTR or Department of Transportation. Ginmando sang tiglikom sang transportasyon nga si Art Tugadi. Angot sining pagpatuman sang no vaccination, no ride, no entry policy sa mga pampubliko nga mga transportasyon. Sa mga lugar iya nga matagas ang alert level, especially dito sa National Capital Region o kung NCR. Kay ti dako ang posibilidad nung nakahambal kita bala nga dako ang posibilidad kay amo nagin man nagin hambal na sang aton ni IATF may posibilidad nga ipasaka kung magsigi-sigi gidiya taas adlaw-adlaw ang mga bag-o nga mga kaso sa COVID-19 tungod sining Omicron variant sa alert level 4 na ginhimo man sa Department of Transportation suno man sa direktiba ni Presidente Rodrigo Duterte nga istriktuhon kinahanglan gid suno sa presidente istriktuhon ang hulag sa mga individual nga hindi bakunado against COVID-19 dito sa Metro Manila. Tisagin pagwa man nga department order suno sa tiglikom epektibo ang among nga pulisa samtang ginapatuman man ang COVID-19 alert level 3 ukon mas mataas iya sa NCR. Kaga kasunod man sa mando sa aton presidente nagpasarman gani ang Metro Manila Council sa isa ka resolusyon nga kon mahibo inganyohon no para nga mainganyo ang nagkalain-lain iya nga lokal nga gobyerno sa NCR sa pagpatuman man sa ordinansa angot sa istrikto man hugot man nga pagsulundan sa mga hindi bakunado kabudlay kay nga kabudlay kid hindi ka kagwa, hindi ka kasakay. Pangitaan ko na vaccination card, wala ka ipresentar. Hindi ka pagpasakyon o paano ka na. Pero may exemption, no? Ka-exempted naman sa no vaccination, no ride policy ang mga individual, nga may medical condition, nga mo yung pugong nga sa bugos nga COVID-19 vaccination, nga hindi sila magpabakuna. Pero inabasi naman sa medical certificate nga may ngalan nila kag detalye sang ila sini doktor. Ang dugang pagin nga exempted mga individual nga magabakal sang mga nagapanguna nila nga mga kinahanglanon, mga essentials nila. Let's say mabakal sila pagkaon, mabakal sila tubig, bulong, mga medical devices, no? Public utilities, energy, kung magtrabaho kang medical and dental necessities, basi man sa barangay health pass. Amo naman ang basihan. O kung iban pagin nga pamatuod sang ila sini nga pagwa o kung pagsakay sa mga public transportation. Samtang kita diri iya halog-halog pa kinahanglan man naton ang maghulag na, di ba? Kinahanglan gid naton ina mga anak. Magluwas pagid sina Tita Wilma may ara pagid tato bala no nga nakuha nga isa pagid nga luyag man naton nga
ipahibalo, ay ipalabot sa itong sini mga palangga nga mga tagpalamati, ang nahanungod sa nasiplatan ko to kaina mo na ang pagmando pagidya sang DILG na man ang DILG yan nagmando sa mga barangay kinahanglan nga magsumiter sang mga listahan sang mga unvaccinated residents, mga wala mabakunahan nga pumuluyo nga sakop sang inyo barangay. Sino ang naghambal sina sa DILG? Siyempre, ang spokesperson. Spokesperson Undersecretary sa DILG nga si Jonathan Malaya. Ang hambal ni Malaya nga mismo si Interior Secretary Eduardo Anyo na ang nag-issue sang order for the implementation of restricting the mobility of people who have yet to be vaccinated against COVID-19. Tiya ginmando ginagali ang pag-implementar sang istrikto no nga paghulag sa mga tawo nga wala pa o kun magapabakuna pa lang batok sa COVID-19. Ti nagpagwa si Anyo sang memorandum circular sa pagpatigayon sang inventory sa tanan nga mga barangay sa bug-os gidiya nga pungsod na para nga mahibaluan kung sino pa ang wala mabakunahan sa barangay. Di, ina may angot man sa pronouncement nga ginhimo sang presidente nga istriktuhon ang hulag sa mga wala mabakunahan nga mga individual. Ay ho. Di, ano pa ang ginahulat mo? Muna si Mintaw. Ano pa ang ginahulat mo? Kinahanglan magulag ka na kay man mga anak, once nga infected ikaw, or let's say makitaan ka ikaw balasang mga palatandaan or mga sentoma sang ining virus nga ini. Kabudlay magbakal balabulong subong sa tuod lang na especially ang paracetamol kag ang carbocysteine, di bala? Ay bisan gani pila ka mga antibiotics kabudlay gid baklon sa mga butika. Pero ari kay ang aton sini nga DTI kag Department of Health, which means ang Department of Trade and Industry kag Department of Health na nagpagwa sila sang memorandum circular angot sa pagbakal naman sa mga bulong, no? Sa mga wala pa makabati kay luyag naton liwat suliton ini para nga maklaro man naton sa iton sini mga palangga nga mga tagpalamati sa karon iya nga hapon na kag sa memorandum circular nga ini number 22-01 limitahan na ang pwede mo baklon nga flu medicines pareho sang paracetamol, carbocysteine kag iban pa. Ang tuyo sina nga malikawan ang kakulang sang supply kag pagsaka sang presyo sang mga bulong. Kay ti amo ina naglupok na nga mga balita nga wala supply sa paracetamol kag carbocysteine sa social media mo, di ba? Pero ti sa tuod man lang realidad kadto kabala kay mahambal sila wala. May ginatala na nga limitasyon sa pagbakal sa mga masunod nga bulong. Ginmando man sa mga retailer nga makinanglan magbutang gid sila sa nga pahanumdom sa ila mga establishment para nga maabisuhan ang mga consumer sa kadamuon nga pwede nila baklon iya nga bulong. Ti hamakon mo na. Ti ang DOH kag DTI magapatigayon mas ang ginatawag nga compliance monitoring kag enforcement paagi as a post-audit mechanism. Kag sino man ang maglubag sa memo circular nga ina magapangantubang man sang kaso nga paglapas sa Price Act, Consumer Act of the Philippines. Kag iban pagid nga may angot sa layi kag sa mga pagsulundan man. Te, ay ho. Kabudlay, te kita nyo naman to. Lately, nagwa ang balita nga pila ka ang balor sa tong mga fake nga paracetamol, especially ang brand nga Biogesic, no? Fake gid to ya, pila ka milyon hamakin mo na. So, amo na bala siling naton, mabakal kita bulong parang maka hatag
may nga epekto o kung makabulig sa imo gina-eksperyensya, na especially abi hila na trangkaso pagkatapos galipiki galing na nabakal mo kag ang ginainom mo ay ho. Hindi bala Sir Alex Fuentes ay ho, may yung hapon lang dira. Ara si Sir Alex Fuentes, si Sir Martin Aliling may yung hapon lang dira. Nagaupod man sa itong live. Hindi Christina Bibiera Soriano, ma'am, good afternoon. Thank you gid sa pag-upod kay Tito We. MJ Nicar, hi po, pa-shout out po sa family Kintro nga nagapamati yanda. Sanda. Angela Gayon Dato Castillo, good afternoon. Tito Wilma, pamati lang ko sa This Is My Life. Something nagahilay-hilay. Are diri sa may Bangga Tutong Barangay Felisa. Ay di wow, salamat gid, no? Salamat gid kaga mayong hapon lang dira sa inyo. Alauna 59, Action Radio Philippine Standard Time. Sa itong anay dira mga kauturan sa pagkinanglan man ninyo sa mga press kag mga matahom nga mga Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong mga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace. Magabalik si Tita Wilma pagkatapos man sang pili ka mga importante nga mga commercials. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Wala kay tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, Hi and hello lang sa itong mga naka-online dira. John Erisuelo. Bao, happy birthday ko no from Barangay MH Del Pilar, Pontevedra. Thanks, gid Tita We. Ay hindi, si Andy Saludare. Silya Tita We, lihog ko lang dagwit. Upod ko nga kagawad. Floylan or Froylan John Erisuelo, happy birthday! Inahalin sa Barangay MH Del Pilar, Pontevedra. Thanks, gid Tita We. God bless. Kay Kazmira Almira, good afternoon Tita We. Monitor lang kami diri sa Silita, no, sa Barangay Alihis. Kag salamat man are naka-online karon nga hapon si Miss Margie Haniva. Thank you, good Marge. Kag sa bugos mo man nga pamilya. Na Elizabeth Gamala, good afternoon Ma'am Wilma, please greet my daughter Pauline K. Malacca.
Gamala on her 27th birthday today. Thanks a lot. Stay safe always, Mom. God bless you and more power to ARB. Likewise, Ma'am. Ikaw man, Ma'am Elizabeth. Kahapon may ara man, Ma'am, no? Kurt Nathaniel De La Torre, hi, tiwe. Monitor lang Purok Dulunan. Hacienda Guba, Central Maaw. Salamat, gid. Halini na kay Kurt Nathaniel De La Torre. MHT Car, salamat man. Kag kay Langga ni Marvy Hilisanga, good afternoon. Salamat man. Na? Kag kay Vilma Kerante, yes, good afternoon. Kay Borgs Asa, kay Jules Lucasan, kag kay Fernie Española, kag kay Martin Gonzalez. Si Rai, good afternoon and thank you, Ged. Balikan lang kamo ni Tita Wilma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi Kasi pinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang ka factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sa work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sa work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung maposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sa work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sa work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung maposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang
ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy. Wala kayo ginagaman-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po dito medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod, ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tutok Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Dear Tita Wilma, ang kabuhisang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, tuwan. Sa inyong mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ang ato na pagabasahon nga sulat no, sa karon iya nga hapon, ginpadala ini sang bana no, natungod sa inagihan nila nga mag-asawa na. So nagapangayo man siya sang aton sini opinyon na tungod sa sitwasyon sang iya sini asawa na. Kag nagapatawag siya sa ngalan Gary, na amo ning atong letter sender si Gary. Kag ang sulat ni Gary nagasiling. Dear Tita Wilma, mayong hapon lang sa tanan-tanan gid nga nagapamati sa Action Radio. Sa mga suki sang This Is My Life. Tita Wilma ang akon sulat na tungod ini sa akon classmate nga nangin asawa ko. Kabalo ka ang natabo amo ini. Sang una sa eskwelahan, may natalupang din ako sa akon classmate. Daw permi lang siya akig sa kalibutan.
Very sensitive. Kag hindi siya gusto nga makig-impon sa amon. Bisan sa babayi nga iya amigahon, ginapili lang niya ang iya updan. Ako ang nag-effort una, Tita Wilma. Nagpalapit ako sa iya. Wala siya upod. Gani, ginupdan ko siya. Hasta sang pagpuli namon. Wala gid siya tingog-tingog. Sang ulihi, ligad ang mga inadlaw, nakuha ko gid ang balatsagon niya. Tungod. Nakuha ko ang iya weakness. Okay, kid, no? Kabalo ko gali kung ano ang rason. Kung nga hindi siya gusto. Nga may friend siya. Ang rason, ginbayaan sila sang iya nanay. Ang ngalan niya, Tita Wilma, si Jaira. Ang rason ni Jaira, kung ang ila nanay ginbayaan sila, paano pagidayhan ang iban nga tawo kung makig-amiga siya. Pero wala gid ko nag-surrender. Nangin mag-abyan kami nga duha. Ginistorya niya sa akon ang tanan, kag napautwas niya ang tanan-tanan kid nga kalain sang iya buot. Kada aga ginapangita niya ang iya iloy. Kung may celebration, ilabi na gid kung birthday niya, wala ang iya nanay. Pati na sa iya mga utod. Hasta nga nagdalag ko kami, Tita Wilma. Dalaga na siya. Nangin kami. Girl, boyfriend kami na duha. Wala na siya makatapos sa pag-eskwela. Ako naman, nakagraduate ako sa college. Pero wala ko nag-surrender. Sige gihapon ang among relasyon hasta nga nagdayunay kami. Nagpakasal kami, Tita Wilma. After 15 years nga nakasal kami, nagbalik ang iya nanay. Tigulang na. Wala na sang maatipan sa iya. Hindi gusto ni Jaira nga batunon namon siya. Napatay na gali ang iya ikaduha nga bana. Kag wala man sang pamilya niya nga nagbaton sa iya. Tita Wilma, hindi ko kabalo kung anong himuon namon sang asawa ko. Hindi siya gusto nga batunon man namon ang iya iloy tungod sang kasalanan nga iya ginhimo sa ila nga mag-ululutod. Ano pa nagsiling ko nga isulat ko ang nagtabo sa asawa ko kag mamati sang imo advice. Salamat gid, Gary. Ay, oo. Kasakit sa dughan. Pamo ka na bla. Kasakit sa dughan. Ilabi na kung si Kwayo ng isa ka iloy. Diba? But anyway, Gary, sa imo, salamat kag maayong hapon. Salamat kag maayong hapon kag sa sitwasyon ninyo. Mayutan niya. Kung naraman si Jaira nga nagapamati, no? Amo na ba lang siling naton, ang iloy sa kalibutan isa lang. Kadamo sang pwede naton ang kunon kagkilalahon nga iloy. Pero ang iloy nga aton ginhalinan, isa lang gid sa kalibutan.
Bisan ano pa siguro nga kasalanan, mas ngambal ka lang Tita Wilma kay ikaw iya hindi amo na hindi na. Amo na sila nandumdumon ta naman si Mama Mary. Ayo, Tita Wen, hindi bala tuod-tuod man. But anyway, kung tanawon na to ng side sang asawa mo, kanami pa naman sa ngalan niya si Jaira. Biblical name, na. Kung ako ang pamangkuton mo, hindi taman siya mabasol, di ba? Hindi natin siya mabasol. Kay tungod, sobra-sobra nga pag-antos, kag pagsakripisyo, kabudlay nga ila sininaagyan sang iya mga utod. Sadtong tion nga gintalikdan sila sang ila iloy. No? Go to the time na kasiling sila, ano siya nga klase sang iloy? Ginbayaan niya kami, wala gid siya na mensar kung ano nga, kung maano kami nga iya kabataan na sinungdang pa namon na kay ti kung lang tawon bala to Gary, sa sulod sang pila ka tuig, malawig nga tuig nga nagasalig sila, nga may nanay sila, nga may nanay nga magatipan sa ila, may nanay nga magapalangga sa ila, may nanay nga pangayuan sila, may nanay nga may maakig sa ila, di ba? Mugin man na, ha? Ti wala na maayo lang gani kag mga mabuot sila nga mga kabataan. Pinsara bala kung paano natabo. Pero abi mo bala, maglantaw ko sa sitwasyon. Siguro kung ginpabayaan mo si Jaira, no? Kag wala mo sa utitiran, ginuyangan sang panahon, kag naangkon nga naging asawa siguro, lain ang iya naging personalidad sini. Tuod na, no? Ari na lang, kaduan na ito, bala tutugari ang sitwasyon. Kung nasarangan mo sang una nga makumbenser siya, na, kag na nangin mag-abyan ka mo nga duha, na-convince mo siya nga magwa sa iya shell, kag mag-explore sa iya kaugalingon, kung nahimo mo ina sa iya, masarangan mo ina nga himuon subong. Kag kung mag-abot ang tion nga mag-convince mo siya kag mabato niya ang iya iloy, mas maayugin. Kay naton, bisan magkainano, mo na siling bala naton, anuman nga klase ang nangin iloy naton, maswerte ang mga nakailoy sa maayo kung mapinilanggaon nga nanay para sa mga kabataan. Di malas naman ang mga iloy nga nangin irresponsable sa ilang responsibilidad sa ilang mga kabataan. Pero balis karon man ang kalibutan, sila gihapon ang aton iloy. Di ba lahat? No? Wala kita magkahibalo kung ano ang rason kung nga ginbayaan sila sang ila-iloy. Siyempre, nakambal ka nga may ikaduha, na? May ikaduha nga lalaki siya kabuhi. Kinahanglan ipa-intindi mo lang sa iya nga bisan ano pa ang matabo, ang iloy is iloy gihapon naton. Bisan nga wala niya natungdan sang maayo ang iya responsibilidad bilang isa ka iloy gid siya gihapon. Kag siya, way mo di galing na mention kung may kabataan na kamo, kahit 15 years na kamo nga nag-aop na di ba la? Siya iloy man na amo na ipanawong mo sa iya, panawong gid tawo. Ipa-intindi mo lang sa iya. Ipa-intindi mo sa iya nga may pagpalangga. Nga naton iloy ka naman subong na halimbawa na kung matabo na sa kabataan naton, ano man ang batyagon mo nga ikaw iloy nga mabalik ka sa kabataan mo, hindi ka pagbatunon. Namo na bala na impatay siyang kaugalingon niya. Pero hindi na bisan wala na tungdan sang iloy ni Jaira ang iyang responsibilidad, iloy gihapon siya. Kag kabay nga ang iya sini ginhimo or iya sina ginahimo subong nga hindi niya mabaton ang pabalik sa iya iloy, desisyon niya ina, hindi man na matabo sa iya sa ulihi. Na? Kag hindi iya paghimuon ang mga masakit nga ginhimo sang iya iloy sa iya. Nga gusto ba naman niya ipabatsyag
kundo ano kabudlay, ano kasakit sang natabo sa ila, batyago niya man subong kay nagbalik siya. Hindi. Naton, magpatawad ka. Kinahanglan magpatawad ka. Importante gid na. Dala sa bala simba bala, bamo ka na bala. Mag-pray bala kamo tuto Gary, upod sa inyo kung may kabataan kamo. Kinahanglan lang gid para madula inang balatyagon ang balatyagon sang kaakig sa dughan kag pagkatawo sang imo asawa nga si Jaira. Man kabudlay, Tuto Gary, kabudlay kung hindi niya mabaton ang sitwasyon, yes, syempre, hindi niya mabaton ang iya iloy, hindi niya mabaton ang kamaturan, hindi niya mabaton ang realidad sa iya sinikabuhi, paano siya mangin malipayon? Kag paano siya mangin hilway sa mo sila ang sitwasyon? Hambalon mo siya, ano man ang address mo sa iya, mama or palangga or babe or whatever, na kinanglan mangin hilway ikaw sa amo sina nga sitwasyon para mangin malipayon man ikaw kag magapadayon man ang kalipay sa sulod sang aton panimalay. Ini ang tion kay tigulang na sinanay niya, tion ini nga ipakita niya ang pagpalangga niya sa iya iloy nga wala mapabatyag sang iya iloy or wala mahatag sang ila iloy sa ila. Na? Pero pabay lang siya, anay. Hindi mo siya pagsiling nga puwersa hungin. Hindi siling agad-agad man kabudlay. Amo na siling nga kung magsunod lang siya sa gusto mo, mahimo siya. Okay, patawaron ko siya. Pero ang kaakig ara pagyapon sa ibalatyagon. Pabay-ianay nga magalipas ang panahon. Pabay-ianay nga magtiyog ang orasan kag ang inadlaw magaligad, tubtubinulan kag tinuig. Pahanuguti nga ang panahon. Upod ang mahal nga Dios. Amo ang makabulong sang mga pilas nga gintuga sang mga hinimuan sang ila-iloy sa iya. Na? Handom ko gid, pray gid naton Gary, nga maangkon sang asawa mo ang balatyagon sang pagpatawad. Kag kabay nga mangin malipayon kamo sa inyo pamilya. Ang pagbag-o sang tawo, hindi posible kung hugot sa iya balatyagon ang pagpangayo sang kapatawaran sa mga tawo nga iya nahimuan sang sala. Upda ang maayong balatyagon man kag pagpangamuyo importante kid para sa hambal ka bala sa pagplastar mo sang tanan sa kay Jaira sang sitwasyon. Ngayo kagid guidance sa mahal nga Dios nga tuytuyan niya ikaw, hatagan niya ikaw sang mga maayo. Mga maayo nga mga hambalanon nga matandog mo ang balatyagon ni Jaira nga mapatawad niya ang inyo iloy, ang imo umagad, ang ila iloy. Wala ka din naka-mention kung paano ng sitwasyon sa iyaman mga kauturan. Pero importante, ang kahilwayan niya, kahilwayan mo man, kalipay niya, kalipay mo man, tungod ka mo mag-asawa, gin-isa ka mo. Okay, Gary, salamat gid. Kag sa mga palanggan naton nga mga tagpalamati, salamat man. Kung may mga istorya man kamo nga luyag i-share diri sa This Is My Life problema man, ay ipisulat lang ninyo kag ipadala diri sa This Is My Life DYEZ Action Radio, Will Rose Building, Burgos Luxon Streets, Bacolod City. Pwede man na makuha ang leksyon sa iban paginaton nga mga kauturan nga nagaupo diri sa This Is My Life adlaw-adlaw nga tanan. Pwede ninyo mapadalaman ang inyong mga istorya sa iTunes Facebook page na sa Action Wilma Sugaton. Hindi gani sa iTunes man personal account sa Wilma Antupina Sugaton. Mabasahin na ni Tita Wilma. Salamat gida sa mga nagapadala dira sa ilang mga istorya. Na salamat gid sa inyo. Relax lang kamo dira, si Tita Wilma magabalik pagkatapos man sang pila ka mga importante
nga mga pahimo. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Wala kayo tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po dito medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsiwas nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod, ang Mang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Pili ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usar sang gadgets kangay sang cellphone kag computer. Gani, iyari tila kang mapuslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Dati tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po di ba medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsiwat nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod, ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 tuwing 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o kung rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre tuwing 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing company. Yes, Capricorn.
Disyembre 22, Binero, Justin 9. Bao, happy ka sa life mo subong adlaw, kag baton mo naman ang mga pagbago nga nagakatabo. Ang imo eksperyensya, kag imo man na angkon nga mga ihibalo, kaalam na amoy na magaserbe nga taytay para nga malabot mo ang imo handom sa kabuhi. Bao, imo income increasing, good for you. Justin 9, 35, 56, kag 27, mga masuwati mga numero. Emerald green is your lucky color. Aquarius, ang mga Aquarius naman, Enero 20, tubtub Pebrero, Justin 8. Abi mo ba Aquarius karon nga adlaw, feel mo empowered ka. Empowered ka tungod na kuha mo na ang na angkon mo ang yes. Naangkon mo ang yes pa mo ka na bala Tita Wilma. Yes, Gidia. Naangkon mo ang yes sa imo ginapangaluyagan. Okay, ay na, mas tawi. Na, relax bala tawi. Hindi kayo may kilala tabi nga Aquarius nga daw mo gini mo na. Okay lang na. Happy ikaw, subong adlaw. Bisan, damo-damo ikaw trabaho. May swati mo or ninyo nga mga numero 37, 41, 21, kag 15, sun yellow is your lucky color. Pisces, ang mga Pisces naman, Pebrero, Justin 9, tubtub Marso 20. Pisces, subong adlaw malipayon ka. Kay nga, ang plano mo nga pagbiyahe or pag-travel abroad, madayon na. Kagabaw, may kahigayunan nga liwat nga magausbong ang paghiguma sa imo balatyagon. Oy, sa mga Pisces lang na nga mga singles, ha? Maswati mo nga mga numero Pisces, 47, 32, 56, kag 27. Cherry red is your lucky color. Aries, ang mga Aries naman, Marso 21, tubtub Abril 19. Aries, kung ano man ang napili mo nga desisyon nga himuon mo, amo inang magaporma sang imo pala abuton. Himuon mo lang, ipangibabaw mo ang disiplina, ang disiplina gid para sa imo ikaayong lawas. Importante gid na. Mga maswati mo nga mga numero Aries, 11, 41, 23, kag 32, ice blue is your lucky color. Taurus, ang mga Taurus naman, Abril 20, tubtub Mayo 20. Ang mga bagay-bagay sa imo kabuhi, sa imo horoscope, dapat mo gid pakialaman, dapat mo gid entertinahon, kay nga, ikaw gid amo ang una nga maapektuhan sina. Himua ina now na suno sa imo horoscope Taurus. 39 Jussi 8, 41 kag 26 mga maswerte mga numero. Vanilla brown is your lucky color. Gemini, ang mga Gemini, Mayo 21 tubtub Hunyo 21. Kung ano man ang mga plano mo, ano nga mga tikang ang himuon mo, tunan mo gid anay sang maayo Gemini para wala ikaw sang mauyang. Kinahanglan hinay-hinay lang. Hindi mo gid pag ipaagi sa padali-dali. Maswerte mo nga mga numero 16, 28, 38 kag 41. Lilac violet is your lucky color. Nabatian nato ng una nga bahin sa mga zodiac sign para man sa ituntag sa ka-horoscope iya karon nga adlaw. Relax lang ha, si Tita Wilma magabalik pa. Inday Norma, mayong hapon lang dira sa inyo ni Inday Grace. Pagkatapos ang pila ka mga commercials, balik si Tita Wilma. This portion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organization,
organizations nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos-lano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection na makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dore Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas ka ang tubig. So, ulat natin nga Pagsiwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tungtong Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapuskuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress
stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kaya isang cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kag isang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection na makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kagay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Cabato para sa action tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Di na kita cancer na, na? Sa mga cancer, Hunyo 22, Tubtob Hulyo 22. Ay, cancer, suno sa horoscope di ay. Ay, bantayan, kaglantawon mo gid sang maayo kung ano nga klase sang pagkaon ng imong ginakaonan. Mag-focus ikaw sa nutrisyon. Kag umpisahan mo ang imo fitness program. Ala, cancer, amat-amat Maswati mo nga mga numero 12, 29, 42, kag 36. Cloud white is your lucky color. Yes, Leo, ang mga Leo naman, Hulyo 23, Tubtob Agosto 22. Leo, pasugtiman ang self mo, na ang kaugalingon mo, pasugtiman kung nagapangayo, kag nagapangita, gid siya sang pagpahuway, papahuwaya ang lawas. Ha? Take a break, bakasyon ka, bisan pila lang kaadlaw, kabudlay man nga trabaho lang nga trabaho. Kay kon ba, magbayad gani, budlay, balatian kid. Mas wati mo nga mga numero 15, 47, 32, kag 31. Duhat purple is your lucky color. Saylo kita sa mga Virgo. Yes, Virgo. Agosto 23, Tubtob Setyembre 23. Wow. Ang imo pagka mabinuligon, isa ina ka maayo nga buluhaton. Kag amo ina ang dula sang hindi maayo nga epekto sang karma sa imo. Himua ina sa tanan, Virgo. Maswati mo nga mga numero 23, 41, 39, kay 17, tangerine is your lucky color. Yes, Libra. Ang mga Libra naman, Setyembre 24, Tubtob, Oktubre 23. Wow, nami pamatyagan sa mga Libra karon nga adlaw, kay nga nami matyagan nyo kay nga matampad gidya sa inyo ang kahumot. Matampad gidya sa inyo ang kaamyon kag kahumot kag manamit nga linuto sang inyo palangga. Tikaon ta ino. Tinamin ha, nami matyagon lutuan ikaw sa manamit nga pagkaon. Okay. Libra, maswati mo or ninyo nga mga numero 16, 23, 36 kag 47. Crimson red is your lucky color. Scorpio, ang mga Scorpio naman Oktubre 24, Tubtob Nobyembre 22. Scorpio, magabagong dalagan sang imo kabuhi. Tungod nga maangkon mo ang kahiluwayan sa kautangan. Kaya matamat mo nga nabayaran kag nahilway ikaw tungod fully paid na ikaw. So, maging happy ka. Scorpio, maswati mo nga mga numero 16, 23, 36, kag 58. Shocking pink is your lucky color. Sagittarius, sa mga Sagittarius, Nobyembre 23, Tubtob Disyembre 21. Wow, Sagittarius, enjoy ka subong sa imo
body shape ba? Kag-ara mag-aabot sa imo grasya. Grasya, magapadayon pag-abot sang grasya sa imo, but be generous, na? Kinahanglan, magmaalwan man ikaw. Sagittarius, maswati mo nga mga numero 16, 49, 27, kag 45. Satin white is your lucky color. Nabatian nato na nga itong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope para karon nga adlaw Miyerkules, Enero 12, tuig 2022. Okay, sa siningabahin si Tita Wilma, magapaalam na. Pero may ibilin kita nga Bible verse of the day para sa inyo. From Joshua chapter 1 verse 9. Have I not commanded you? Be strong and courageous. Do not be frightened and do not be dismayed. For the Lord your God is with you wherever you go. I can't say goodbye. Salamat, kid, kang mayong hapon sa liwat. Buwas na naman kita mag-updenay. Stand by sa may tahong nga drama, mensahe sing paghigugma. Mga kaaksyon din ka man sa Pinas, labutun ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!